Sa Bacolod, Aksyon Radio! Aksyon Radio! Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, isyu, serbisyo publiko. Aksyon Radio! Sa Bacolod, Aksyon Radio! Aksyon Radio! Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, isyu, serbisyo publiko. Aksyon Radio! Sa Bacolod, Aksyon Radio! Aksyon Radio! Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, isyu, serbisyo publiko. Aksyon Radio! Sa Bacolod, Aksyon Radio! En punto a las 5, Aksyon Radio Philippines Standard Time. Aksyon Reports Afternoon Edition. Aksyon Reports Afternoon Edition. Diri mabatian ang mga nagapanguna nga mga follow-ups sa mga hitabo sa Negros Occidental kag Bacolod. Aksyon Reports Afternoon Edition. Upods ato mga action reporters kag karon ang inyo alagad. Kung nasaan ang aksyon, naroon ang balita. Action Reports Afternoon Edition. Una sa balita, una sa aksyon. .01 Aksyon Radio Philippine Standard Time. Ang kaso sa COVID-19 sa Pilipinas, mga ka-aksyon sa mga adlaw, yara na sa 13,777, 13,777. Mayara sa bag-o nga kaso sa mga adlaw, 180. Ang nag-ayo naman arana sa 3,177. Mayara sang 85 ka nag-ayo subong adlaw. Napyaran ko ho ang numero maka-aksyon 1, 3 kag 7. Ang kanamuon sa nagkalamatay 13777. Ang kanamuon sa mga nag-alalayo 3177. Una sa balita, una sa aksyon. Ang nagkalamatay ng mga ka-aksyon mayara sa nga anom sa mga adlaw. Mayo-mayone kay amat-amat jutay ang nagakapatay kada adlaw. Ato sa digida pangayo o kamay unta baya mayara sa adlaw kung tandi nga waay sang ma-record nga kapatay sa sareng COVID-19 gani. Anom nagkalamatay sa mga adlaw. Ang kabugusan arana sa 863, 863. Ini Sunday maka-aksyon sa case sa bulletin number 070 as of 4 p.m. May 23, 2020 sang Department of Health. As of Saturday, may araman sang 9,737 ka mga active cases, 9,737. Para 5-3 Aksyon Radio Philippine Standard Time, Sabado subong. Yari kita sa Pizza 23 na sa bulan sa Mayo 2020. Basi nalipat ka mo. Mga ka-aksyon namon, ang Pizza 23 sa bulan sa Mayo, ano ba na ang ara sa pinsar nyo? Di magsiling kita 23 kung sa mga patag sa ginampang Michael Jordan number 23. Karong 23 nga pizza mag-aksyon isaman hindi ka signifikante para sa pungsod Pilipinas.
Galing kay Tipiho nga madamo sa inyo ang nalipat. Bangod halos taran nga mga tao di lamang diri sa Pilipinas kundi sa bugos sa kalibutan. Ang nagtutok sa lamang kahitabo kon senaryo amo ning epekto kagahalit sang kagaw nga corona COVID-19 kon tawgon. Una sa balita, una sa aksyon. Pero subong adlaw makaaksyon luyag ko ibalik sa inyo sa paminsaron. Ang isa man ka hindi malipatan nga hitabo sa pungsod sang Pilipinas subong Mayo 23, 2020. Sukat ikatatlo gid katuig sang ang gintawag Battle of Marawi, Giyera sa Marawi, paglusob sa Marawi, Marawi Crisis. 5 ka bulan nga pagbiluhan ay inisang luthang sa tunga sang tropa sang gobyerno. Kag ginapatihan terorista kag militante nga may angot sa Islamic State of Iraq. Lakip na ang grupo ginatawag nga Mauti kag Abu Sayyaf Salafi Jihadist. Ining giyera mga kaaksyon ginakilala ining pinakamalawig nga urban battle sa modern history sa Pilipinas. Natabo sa Marawi, Lanao del Sur. Nagsugod ang paglusob mga kaaksyon May 23, 2017. Dumduman nyo na ay. Una sa balita, una sa aksyon. Ang gobyerno sa Pilipinas nagasiling nga nag-umpisa ang opensiba sa Marawi sa tuyo nga madakpan. Buhi man akong patay si Isnilon Hapilon, ang leader sang ISIL-affiliated Abu Sayyaf Group. Matapos mabaton ang report nga inisang ara malanggali sa bahin sang Marawi kag nagapakigsugilanon sa militante nga grupo nga Mauti. Sa mag-abot ang tropa sang gobyerno sa lugar, ginreport nga ang grupo ni Hapilon among una nga nagpalupog sa mga otoridad sa army kag pulis. Kabangdanan ining si Hapilon makaaksyon sa nabalaan niya nga aran ng pulis sa militar nangayo sa bulig sa miyembro sang Mauti Group, armed group nga nagasuporta sa Islamic State. Ilan na inspirasyon ng Islamic State. Dari nagsugod na kaaksyon ang surod-surod nga bayluan na isang tiro. Bomba man akong kalibre sang pusil. Ang Mauti Group militants nagatake sa Camp Ranao kag nagsakop sila sa pila ka mga building sa syudad. Lakit na ang Marawi City Hall. Man swekto nilang lugar mo. Ti nagapangipi-ngipi patong militar kag pulis. Amo tong damo sa mga lugar kag damo sa mga istruktura nga nasakop. Occupy ining grupo ni Espilon. Occupy man nila tong Mindanao State University, ang ospital pating City Jail. Naglinaptama sila sa mga daranon gintot dan paganing St. Mary's Cathedral, ang Nino Aquino School kag Dansalan College. Ngamon ang ginadlubalahan sa United Church of Christ in the Philippines. Ilaman ginbihag pila sa ka mga pare kag pila ka mga tawo nga nagasimba sa simbahan. Una sa balita, una sa aksyon. Ang hambal sang armadang kusog sang Pilipinas pila sa mga terorista, ang mga foreigners, mga dumuluong nga amo nga nagtinira sa Pilipinas sa malawig nga tion. Kag nagasuporta sa Mauti Group sa Marawi. October 17, 2017. Amaning adlaw nga sa diin ginreport ang pagkamatay sa nga militant leaders nga Sanday Omar Mauti kag Isnilon Hapilon. Si Presidente Duterte nagdeklarar sa Marawi nga liberated na from terrorist influence. Hiluway na sa mga terorista. October 23, 2017, si Defense Secretary Delfin Lorenzana nag-anunsyo nga ang 5 ka bulan nga giyera batok sa mga terorista sa Marawi City natapos na. Una sa balita, una sa aksyon. Basta giyera ganin di gina malikawan, may gakapatay gina, may nagakadala higina nga ultimo inosente nga sibilyan. Di pinabalato nagkalabatay sobra sa klibo to. 1,400 nagkalasamaran, kagamay 12 ang nagkaradakpan. Una sa balita, una sa aksyon. Inyo kaaksyon-aksyon na Marlon Hedawaya. Kagkaroon sa aton Pangulong dinala. Sa ilawan tayo sige na mga nagapanguna, nagabaga nga mga Pangulong dinalan sa balita lokal.
Pagbinalik sa Bacolod sa mga overseas Filipino workers akong OFWs, dako nga palaligban sa mga opisyal sang syudad. Mga lugar nga pwede mapatiniran, hotel man kon pension house. Problema bangan, bangod wala pagid sa nakitaan. Ang Quarantine Center Action Team sang syudad nagsapol sa mga Sabado, upod ang mga taga-OWA nanawagan kung sinong pwede nga makabulig pangita sa hotel o kung pension houses man nga bakante kag pwede maistaran temporaryo. Una sa balita, una sa aksyon. Yangot sa nga balita maka-aksyon ang pag-abot sang masobra isa kagatos ka mga OFWs sa Bacolod ginalauman buwas na nga adlaw ni Sabado. Ang pag-inabot sa mga OFWs ganasiling nga massive repatriation posible nga magsige-sige ini tubtob sa bulan sang Hunyo. Medyo katol ni sa ulo nga sahi sang senaryo, pero ang importante nga tanan nga pamaagi ginahimo sang lokal nga panguluhan sang syudad para likaw sa yamo kag likaw sa reklamo. Sa mga OFWs naman akong bisan sila sa di pamilya dari sa Bacolod. Ang reklamo te normal lamang na para mapabutyag sang isa ka tawo. Kinamatarong santa sa tagsa mapabutyag sa ila sa ding reklamo o kon problema. Pero kung tani medyo bulig man pangita sa antikang para initaran ang mahatagan sang kasolbaran. Kag kung may problema gid man nga magtuhaw sa ulihi, medyo madasirasig nga mapangitaan sang pamagi. Una sa balita, una sa aksyon. Sa Negros Occidental naman nga hugada, June 1 nga pagbalik sa biyahe sa eroplano kag barko, karga ang mga pasahero. Ginakabig man sang gobyerno provinsyal nga major concerned. Palaba-laba na lang ni Korea kag pasensya. Kabay pa nga hindi matabo ang ginagabalakan sang kalabanan nga base ang pagkakasang community quarantine. Partikular ang General Community Quarantine dari sa Bacolod kag Negros Occidental. Kagapagsulod sa ginatawag nga New Normal. Ang ginagabalakan nga base hinali lamang magbutyog balang kaso sang COVID-19 kag ang ginasiling nga second wave. Kabay pa nga hindi lang. Taran-taran nagabantay, wait and see sa kung ano ang matabo sa ulihi. Una sa balita, una sa aksyon. Samtang ano pagkadiban sa nga balita, mga pabungol kag pasaway damo sa gihapon sa Bacolod. Una sa balita, una sa aksyon. Amo ni mga tinuga nga wala nagasuksok sa nga face mask kon naara sa pampubliko nga lugar. Pati ang ginatawag social kag physical distancing. So, namungol ng palamatin-an naton sa mga nga tinaga, no? Social distancing, physical distancing, face mask, ugaling, di pwede nga di tani pag-mention, mono, hunta gini, kada adlaw kay, damo sa giyapon sang tao nga nagapalipat-lipat, yung bulong sa lipat is guripat. Una sa balita, una sa aksyon. Galing ang bulong sa lipat niya sa Y-sok-sok face mask ho, dakop dala sa Gemocon Police Station. Ang kapulisan sa Bacolod danungin specialty na karon ang pagpanilag kag paglibot sa mga lugar para lamang ang mga tao nga wala sang face mask kag wala naga-social distancing. Si Kupon dalon sa police station o kon na gymnasium man laygayan kag patiniron sa sunod sang 12 oras antes papulion. Kung makapuli ka mo, hilwayon ka mo, abi nyo, luwas na ka mo, may kaso ka mo gulis-ulihigli. Ang ginbasihan sila mo ang Executive Order No. 35 sa Bacolod. Pati ang pag-rekurida ginihimo na sang pulis pagi sila sinita sa tag sa mga patrol car. Pero sa gapon, damo sa lakwayon. Ang kapulisan nagkapanundom ginibot silingon nga wala na sang kaso. Kaya tubangon ang mga nadakpan. Bangod sa paggasugod sa ginatawag nga New Normal Makaksyon ginasiling na nag-umpisa na pizza 1 sa bulan sa Hunyo. Ining mga nadakpan nga way nagsuksok sa face mask kag nagsupak sa social distancing, way nagsulod sa social distancing, ay may kasugid gali nga tubangon. Una sa balita, una sa aksyon.
Isa mga masami nga wala nagasuksok sa face mask na. Way man nagkulang sa pagpanumdum sa inyong Aksyon Radio Bacolod. Kag way man nagkulang sa pagpanumdum ang mga kapulisan sa inyo na na. Bangod, kundi ka mo magtuman makaksyon sa ulihi basi kung pating sikon nyo o kagton nyo ba sa paginulso daw. Ang kaso angon sa pagsupak sa mga pagsulundan para awayo ng COVID-19 makabigini nga pinasahi espesyal kung sa mga batsoy pa. Antes ni plastar sa gobyerno, ginatagan ginesang prioridad. Tinabalaan sila ko narong batasan sa mga Pinoy mo. Akon pigaw-pigaw ka wala man sa mabugat nga pinalidad. Ang kaso nga sila ginapangatubang daw sa wala man lang sa iya. Gabalik-balik man sa gyapon ni mo sang illegal. Pero subong suliton ko, lain ang sitwasyon subong bangod tuman. Kaseryoso sang gobyerno subong sa mga nagasupak nga tao, labi na kon COVID-19 ang paghahambalan. Una sa balita, una sa aksyon. O galing sa sining ginasiling social distancing bla. Alam mo dani sang isyo. Matapos nga ang hepe to sang NCRPO nga si Sinas bla to. Ginakusahan man ganit to nga nagsupak sang social distancing pero subong ay nano. Daw amat-amat na lipatan ang kaso haw. Daw sabaw nga na alimunaw haw. Una sa balita, una sa aksyon. Sa balita nasyonal naman, ari na. Daw, piho na. Ang palasyo nagmando sa International Agency Task Force nga ilakip ang dugang nga 5 million ka tawo. O 5 million ka individual. Sa isa ka pamilya, isa lang. So, isa lang tao 5 million ka individual sa cash aid payout. Sa idalom sa Social Amelioration Programa kon SAP, additional 5 million households bilang recipients sang emergency cash aid halin sa gobyerno. Ang memorandum ginisyo subong nga Sabado nagasiling ang IATF ginbanduan nga ilakip ang additional 5 million eligible households. Eligible para sa ikaduwang nga trans sang SAP na sandig ini sigyapon sa Bayanihan to Hell as One Act. Sa diin, 18 million ka mga low-income households pating informal sectors ang target nga mahatagan isang humalin 5 tub 8 mil pesos. Manuay ni kapalarihos mo depende magkakson di. Sa kada mayara probinsya nga naggabaton nga ang ilasiri minipasaryo yatag 8,000 gid. Mayara tag 7,000, mayara tag 5, mayara man tag 6. Kaya dari sa aton sa Western Visayas, 6,000 pesos. Sa first trans, 18 million. Ambot ko na lapot nilang target ng 18 million Way paguro ay kadamo pa sa mga LGUs mag-action dari sa aton sa Western Visayas. Way pa makatapos-tapos sa ilang saring sa payout distribution. Nawining 5 million nagalakip ini sa pamilya nga matuod-tuod nga kwalipikado pero malaki o wala malakip sa listahan. Amo ning ginatawag bala nga lift out la sa list of beneficiaries ang DSWD kag LGUs. Ang balantayan na lamang dirisan o naman i-anunso sang gobyerno ang petsa nga pwede sugda ng papanagtag sa second trans. Una sa balita, una sa aksyon. Ano ba ba sa nga balita? Tayog kag uyog equals linog. .4 magnitude nga linog nagtayog sa Aurora kaina sang aga tectonic earthquake epicenter. Ara sa katundan sang San Luis Aurora ang pagtayog na batsagan pati didto sa Metro Manila. Una sa balita, una sa aksyon. Ano ba ba sa nga balita Aryo? Why COVID baligya sa bu hasta magliligid. Maning balita nga daw sobra pa sa virus bisan grabe kag nagapalamalhas ng opisyal naton subong sang gobyerno sa pagpaninguha para matap na ining COVID-19. May mga taos gyapon nga unod sa kinasabin ni pamisaron shabu. Agod makakwarta. Ang kapulisan nagbaybas sa may sunod sang tagig ang duha ka mga subject isugo bumato pulis tiruhay mo. Resulta ti patay kag pugday
Una sa balita, una sa aksyon. Ang na-recover nga suspected Shabu Maria Patawara. Ang balor 81.6 milyones ka pesos, 81.6 million pesos. Ang NCRPO nagkilala sa duwa nga sanday Ryan Labandaria kag Ervin Kirubin. Di ni basta-basta nga sahi sang ilegalista ang manugbaligya sa ilegal nga droga. Kaya man ang nag-operar Akso Oliverdo halos tarang nga unit sang otoridado nagtingob para ilunsar ang operasyon. Balaan nila guro nga porte, balaan nila guro nga kung isa lang ni ka-unit ni bato ni. Porte o pila ka-unit niyo? Isa, duha, tatlo, apat yung ka-unit. Pero bato yapon Ano patayang duha. Ang mark money, 1 million mo. Bot silingon, minilyon ka pesos ang ginadil siling duha niyo. Kaya magsiling kita by bust, may ara na sang bakladay mo. May daw anay na magkakso sa kwarta, kag may daw anay sa Shabu. Kaya bot silingon, ang baklon nga Shabu, 1 million. Mark money, 1 million mo. Porte, no? Wagid kapaminsar sila, no? Abi nila nalipat na balang ato sa gobyerno nasyonal sa kampanya batok sa ilegal nga droga. Lain man nga kampanya batok sa COVID-19, kag ang kampanya batok sa ilegal nga droga ra na sila gyapon ya. Una sa balita, una sa aksyon. Mao kun waay madakpan kag nalaptang sa bune pila na naman ayhan kun tani ka mga utok ang bumagtik. Kag pila naman ka mga lugar ang ginlaptahan sa ning malademonyo nga sahi sang Shabu. Kung nasaan ang aksyon, naroon ang balita. Action Reports, Afternoon Edition. 5:20, Aksyon Radio Philippine Standard Time sa mga late tuners na tunda, sa mga bago lamang nakabugtaw, naghigop sang marimis nga kafe. Nagpamati ka mo doon sa Action Reports After the Edition. Unahon tayo balon na ng sitwasyon sang trapiko sa Bacolod. Nagdugang observation sang patrol with Action John. Action John, mayong hapon please kabin. Action John. Action mga kalunes tuktok na biyernes, may experience sa naton ang mabulubugat nga sitwasyon kadalagan sa trapiko nga aton pagabalan. Karon naman yun lang, Sabado kita light to moderate lang ang traffic situation sa pinaka lugar sa palibot sa sunod sa Bacolod mga ka-aksyon. Particularmente na sa pinaka mayor na dalanon, kaya nila mga ka-aksyon na ng area sa dalan aksyon kag dalan Araneta. Ugaling lang kay Timamatsagan sa Gyapon nga madamo na ganang bihong na aton nga mga ka-aksyon lakip na mga sakay sa pribado nga salakyan. Kagang ipakarabanan gid padulong sa pinaka mga malls nga bukas na kaga mahimo na nila abi kadtuan kay magbakal sa pila nila ka mga importante nga mga pagkabutang. Ang area makagson Sandalan Lacson umalin lamang area diri sang BS Kilo Drive kung mas kilala sa mga Dalan Ramos Lacson dire-diretso naman dito sa tubang sa provincial capital Laguna naga Superera sa nga moderate to heavy to heavy nga sitwasyon kung dalagan sa trapiko ang aton pagamalan karon nga hapon makagson. Ang patrol live na live kita nag-report along area makagson diri sang Bacolod Talisay border diri sa Gyapon sa area Sandalan Lacson. Actually ning area sakop na sa barangay Banago sunod naman sa Bacolod makagson. Aton diri makitaan ang amat-amat nga pagdamo sa mga salakyan nga nagasulod makagson sa sunod sang Bacolod kumote bukaw na manugsarana mga trabaho dito naman sa Los Metro Bacolod particularmente na sa norte nga bahin sa probinsya sa Negros Occidental sa pagpatagani sa pinanaton diri kirapulo pamangkot karon ngapon. Anong rason ko nga amat-amat nga nagalabang pila sa mga salakyan diri pa sunod makagson sa boundary kung border mismo sa sunod sang Bacolod. Isa diri sa mga rason kung madamo man sa makagson aton nga diri naga-estado kung nagapuyo abi sa sunod sang Bacolod nga nagatrabaho dito sa ido sa sunod sang Talisay Silayo kung pilaman kamabanwa kag sunod sa norte nga bahin sa probinsya sa Negros Occidental ka nagapauli sa sunod sang Bacolod matagadlaw nga tanan makagson basta magtapos naman ang ilatag sa mga trabaho. Dugangan pagid sa pilaman ka mga service vehicle pila ka mga passenger buses mga kaagson nga nagabiyahin na amo nga abi nagakarga laong sa mga pasahero gikan man norte nga bahin sa probinsya kaya nagapadulong man mismo sa sunod sang Bacolod. Let's check abi mga kaagson ang pinakauli nga observe report do sa nga aton nga mga kapulisan diri mismo sa area mga kaagson sa nga police station number 3 karon di lamang nga hapon diri sa area kabalo ka may mga
gintong augment diri agad makapulig mismo sa mga kapulisan. Joining us this afternoon live sa area mismo is the Workaholic Station Commander or Police Station number 3 mga Kakson. Aksyon mo po naton Police Captain Richard Parito. Sir, may nga po live ta sa Aksyon Radyo Bacolod. Okay sir, may hapon man. Sir, aton nga pa rin po diri medyo manay naton nga panahon like diri sa inyo sitwasyon sir karon nga po do ka normal situation manageable lang sir. Yes, no, manageable man lang ang traffic diri considering ang salakyan wala man nagapila diri sa aton nga checkpoint pero sige-sige man ang sulod. Ang aton nang ining nga ginabantayan ang ining wala nakasulod sa aton nga number coding amo ini sa ginapaparahan naton kag gina-imbestigaran naton in case nga magano diri sa aton nga checkpoint. Sir, most probably sir mga private nga salakyan. Yes, mostly mga private na vehicles wala ang sulod diri subong nga adlaw no. Sir, pero in terms of public utility vehicle, mga jeepney, sir, or ano dala nga pa sa public, so utility siya, vehicle, wala namang gina-check ang plate number, sir, o ng code? Yes, no, sa mga utility jeep o sa mga buses, wala naman nato na gina-implement ang number coding considering nagbalik naman ang biyahe. Okay, sir, kung amo ni oras, mabalato na mo ginita na usually ang peak hours o sako ang oras, sir, no? Yes, pero na-obserbaran natin nga daw ka light lang sa traffic tungod nga adlaw sang Sabado subong. So wala man sang opisina diri sa siyudad sang Bacolod. Sa tuway nga limitado man ang mga salakyan nga nagasulod dalin sa sadwa sang Bacolod City. Okay, sir, from Monday to Saturday, sir, nga since nga nag-implement or nag-downgrade kita sa GTQ, sir, what's your observation so far? Sir, may improvement o naglalang ang sitwasyon, sir? So para sa kaso naton nga COVID-19, so pan mo naton na notice naton nga daw wala naman nagsaka no kung accelerate ang ini nga kaso kung number sa mga patient pag probably ara gani may mga damo ang aton nga mga recoveries. So sa sitwasyon lang naton sa traffic amo lang ina nga medyo masako kita sa mga check-up points naton tungod nga kadamo na sa salakyan ang nagasulod diri sa siyudad sang Bacolod. Sir, kung ikaw pamangkuton, sa Monday, gabi, man sir, sa lakyan nga sir, no? Anong gin-improve, sir? Anong maging pag-implement ka mo mga strict sir, nga naglain para ma-control, sir? So, amo nag-na-stricto gin nato ng number coding scheme, no, para ma-aware man, no, ang mga motorista, no, kung sila nakatuon sa violation sa number coding, pinapaintindi nato ng mga motorista nga mag-transact sila kung mag-himo sila sa transaksyon diri sa Bacolod, itanaw nila kung pasok ang ilang salakyan nga makasulod diri. Okay. So, meaning sir, kung hindi pasok, nag-strict logik ka may pabalikon, guys? Yes, sinapabalik naton kasi sa next day na lang sila matransaksyon diri sa stad sa Bacolod. Okay. At it's important, sir, na istorya lang, sir, no? Kung may mga cases or may mga circumstances. Yes, no, aramang gyapon ng aton nga humanitarian consideration or mga exemptions nga pwede lang naton pasudlon. Like the term humanitarian consideration, sir, damo ka mo ginto, may mga augmentation na subong gulig, sir, no? Yes, no, mga sang nag-umpisa ini sang kahapon, no, mga member ini sang Marines, no, pamuno man ni Lieutenant Colonel Yulo. Okay, so diri sila na tayo, sir. Yes, diri sa akon. Until tomorrow lang ni sila siguro. Kay kung weekdays naman, office days, may trabaho man ni sila. First, speaking of ano naman sir, mga nagkaladakpan, recorded sir, mga 16 around diri sa areas of station number 3. Ano sir man, kalabanan diri ito mga repeated na sila nga nag-commit o sang violation or mga bago ni kalabanan sir? So mga bag-o ini siya, no, ang ining nakaladakpan, inabala nga daw hindi pa aware no sa paggamit sang mask kag pag-observe sang social distancing lalo na sa mga sulod-sulod nga area sang puro o barangay amo ning kalabanan naton nga nakaladakpan. Ano gili sir, clarify ko lang. Kung ara kasi sulod tong salakyan, dapat nakasuksok ka Japon face mask even closer. Yes, no, ginahambala gina namon kung makita namon nga wala sila ka face mask nga isuksok man nila. Actually, may ara man sila nga dala nga face mask so kaysa hindi lang proper ang pagsuksok so gina-remind nato ng mga motorista nga isuksok with sang insakto ang ilang face mask. Oo. Sige, that is clear na. Sir, thank you. Kita yung hapon. May hapon liwat man.
aksyon na mga si Police Captain Richard Parito, ang Station Commander sa Police Station number 3 magkaksyon. Kaya mo nagyan sa natong tinkli, kaya mo nagapulo pamangkot abe, na kung nawansa na kasulod sa salakyan, dapat masuksok ang gyapon sa face mask, mga kaaksyon bilang kabayan sa ilan naman nga preventive measure mga kaaksyon. Anyway, ang Land Transportation Office, kung na weekdays, naka-assign din sila. May nagabantay man din sila makakson sa mga border checkpoints ang palibot sulad sang Bacolod, nag-augment kay nagabulig man sa aton ng mga kapulisan. So far mo naman kakson ang pinaka-ordering sitwasyon sa atong ginakamtangan ng area sa Bacolod, Talisay border, diri sa area sa Dalanakson sa sa Barangay Banago, sulad sang Bacolod. Ini magkakson ang sitwasyon sa dalagang sa trapiko, gibuko sila dunong sa inyo sa CL-Pito-Pito. Sa atong mga kakson, ginabudlayan, abidra magtumara sa mga food supplement, hindi gig katulon. Ari na ang aton naman nga solusyon. Alabot sina, makabulig pag makakson nga mapabakod man ang aton nga immune system. Gamit ka mo blag, mag-inom sa CL-Pito-Pito makakson ang original ang aton nga baklon para makuha nato na tanan nga mga benepisyo kahay na lamang abi sa nga mga pabakod sa aton immune system magmakakita makakson sang original nga CL-Pito-Pito hindi ang peke anong peke nga ini ba nga nalibot makakson ginabaligya sa mineral water o mineral plastic bottle kagayara man sa lapad nga botelya makakson ina nga mga CL-Pito-Pito mga peke ina ganin din na nato pagbaklon bakal kita sa CL-Pito-Pito ang tambok na ba ang iya nga plastic nga ginbutangan kaga green naman ang taklob sini 375 ml gidama magkakson and of course mabaka lamang kita sa pila ka mga authorized dealers kaga mga suki ninyo nga butika na hamtang sinamatag sa ka mga lugar tandaan laking CL-Pito-Pito laging panalo rekta sa patrol ang taglibot sa Bacolod Action John Diaz sunod sa Action sa Bacolod Action Radio. Sa mga balitang kailangan mong malaman, sa mga impormasyong hindi dapat nakakalampas sa iyo, sa mundo ng politika, balakasan at showbiz, lahat hagip, lahat nakalap na! Para labanan ang banta ng COVID-19 sa ating bansa, mahalaga ang kooperasyon ng bawat isa. Ang pananatili sa loob ng bahay ay isa sa pinakasimple pero pinaka-epektibong paraan para hindi kumalat ang virus. Kunwari, ikaw ang tuldok na ito. Malusog ka at malakas. Lumabas ka ng bahay. Ang hindi mo alam, may nakasalamuha ka ng may COVID-19. Tandaan, mahirap malaman kung sinong may virus, pero madali itong maipasa sa iba. Pwedeng naipasa na pala niya ang virus sa iyo nung umubo siya o bumahin. O baka naman ay nahawa na dahil humawa kayo sa parehong bagay na kontaminado. Ngayon ay mayroon ka na ring COVID-19. Isa ka ng carrier na makakahawa sa iba. Dahil maaaring ilang araw pa bago lumitaw ang sintomas na ubo, sipon, hirap sa paghinga at lagnat. Pwede ring wala kang nararamdamang sintomas, ngunit nakakahawa ka pa rin. Pag-uwi mo sa bahay, maaari mong mahawahan ang iyong pamilya. Kasama na rito ang lolo at lola mo o ang mga magulang mo na may edad. Sila ang may pinakamahina na depensa laban sa virus. Ang mga may sakit sa puso, diabetes, high blood, at iba pang pre-existing conditions, at mga buntis, mahina ang panlaban sa COVID-19. Kapag na-infect ang taong mahina ang immune system, posibleng magkaroon siya ng malalang karamdaman at kailanganing dalhin sa ospital. Sa patuloy na paglabas ng bahay at pagpunta sa pampublikong lugar, tinatayang maaari kang makahawa ng 3 pang tao at sila makakahawa ng mas marami pang iba. 20% ng mga nahawa ay maaaring maospital at dadami ng dadami ito habang mas kumakalat pa ang virus. Bukod sa dumaraming COVID-19 patients, marami pang ibang may sakit ang nasa mga pagamutan. Ang mga pasyenteng malubhang-malubha na ang karamdaman, hindi na maaasikaso. Wala ring lugar para sa mga pasyenteng may ibang karamdaman. Kaya nating iwasan ang patuloy na pagkalat ng COVID-19 kung iisipin natin ang kapakanan ng iba. Kailangan nating isipin at kumilos na parang bitbit na natin ang virus para hindi ito kumalat pa sa iba. Sundin ang social distancing. At hanggat maaari, manatili sa loob ng bahay. Kung talagang kinakailangang lumabas, panatilihin ang 1 metrong layo sa ibang tao. Maging malinis din sa katawan at sa kapaligiran. Parating maghugas ng kamay gamit ang sabon at tubig. At
i-disinfect ang mga bagay na madalas hinahawakan. Ang mahalaga, mapabagal natin ang pagkalat ng COVID-19 para mas kakaunti ang mga kailangang magpa-ospital at mabawasan ang mga Pilipinong magkakasakit. Magiging epektibo lamang ito kung mananatili tayo sa bahay, sundin ang social distancing. Isang maliit na sakripisyo para sa buhay ng kapwa nating Pilipino. Tulong-tulong tayo. Let's beat COVID-19. Mga kaaksyon, madamos ang naglaylay na pamaagi at protektahan ang imong kaugalingon batok sa novel coronavirus 2018 o ng COVID-19. Isa sa mga pinaka-importante ang regular, safe, and effective hand hygiene gamit ang habon kag tubig o ng alcohol-based hand rub. Yan ang proseso sa paghugas ng gamot na rekomendado sa World Health Organization. So naroon ang balita. Action Reports Afternoon Edition. Mag-DTX 500 para sa may arasang kidney problems. Ang ginabat siyang satay sa batsena is DTX 500. Damo man iban nga mga health benefits nga madalas sa ring lawas. Ang DTX 500, pwede ka mo magkapamangkot angot sa DTX 500. Agi sa kalusugan yan.ph o kung kalusugan Facebook page. Tangon traman sa mga toxins. Tandaan gid, DTX 500. Una sa balita, una sa aksyon. Pating anay NBA player blang nga si Patrick Ewing. Because niya sa subong sa Georgetown University Hospital sa. Pati si Ewing tabikan COVID-19 ba? Las 5:36 sa balon tara detalye sang balita unahon ta sa bahin sang Bacolod City Hall. Buwas nga adlaw mayara sang ginapaabot nga masobra isa ka gatos ka mga overseas Filipino workers. Maabot diri sa syudad sang Bacolod. Action Radio City Hall Report. Ang returning residents ni laban-laban sa syudad man sa Bacolod. Detalye sang balita sa report ni Action Art ay hupon. Action Art, may hapon sa report, please, Kevin. $1 million question, Action Marlon, karon ang sa part ni Councilor Israel Solanca bilang chairman sang action team for returning returning OFW o kon ATRO. Ang kadamuon sang OFW nga mga abot posible was ang iya gina-expect. Kay ang record nagapakita kagang information yan nabaton na kainas aga. Si Tenta na kainamo ang unang listahan and then kung madayon ang ila siling nga paglayag kung pag-travel pa ulit diri sa Bacolod sa siling nga gabi, posible madugangan pa. In fact, siling ganay pa si maglapot na 150. Siling ni Councilor Israel Saranga, siling niya sala-sala kami ni Pangita sa ila siling nga akomodasyon kag pamtangan sa ila sa mga touristing kagutel na magaserbi naman nga quarantine facility sining damo nga mga OFW nga taga-Bacolod nga magapauli Action Marlon. Now, isa lang galing sa masubo,
kay wala gihapon niya sa proper coordination gikan sa IATF National kung ano ila sa mga plano. Yan kinasaligan nila subong ang manifesto nga posibleng forward diri sa bangin sa Bacolod paagi dira sa may Coast Guard station. Kay magluwas sila, why naging sila sa iban pa mo na means of communication. Luwas abit nga may ara sang chat o group chat sila. Nga mo nang paagihan do sang information sa pinaka mga OFW. Sa Bacolod City, may mga ginapailalang Japon sa mandatory quarantine na 14 days. May 72 action, Marlon. Now, ang ginalantaw din ni Councilor Salanga, silang niya posible pwede kami maka-cater subong mga 100 or base magsobra na pwede pa na. Kag may mga prospect sila, kanikuhay pa niya may istorya, yapon ng mga touristing, kag mga pension house, kag subuman hotel. Silang niya ang maximum ginalantaw kung mga istorya, tani ba si kumakalapot 300, pero kung mag-amo ni Axel Marlon, nga doon hinaraguyon na lang pauli, ay may mga OFW. Sige, problema, kinis palabuton kay kung hindi pa makagraduate ang iban, hindi pa rin makahalin do sa sulod sang quarantine facility. Isa ina karon sang ginakasubokit sa konsyaltan kay ang iya sini papel ito accommodate mo magpa-process o facilitate upon sa taga-uwa. Di pero kung amo niya nga way regulasyon niya kung di masulod ganing regulasyon, problema gini sa sudad sa palaabuton. Yari si Councilor Israel Salanga, ang chairman sa Atro-Ocon Action Team on Returning OFWs. Damo naman ko bago na kami kintabalo. This morning lang ito pagpugtaw ko gid namasahan ko sa group chat namon bala sa mga taga-region bala taga-OWA. May schedule naman ko na repatriation ko na si Manila ko no, pero ay pag-isang sakto nga figure kung pila. Pero ang ila to nga initial record as of last night is mga 70 plus. Bacolod alone. Dagsa pa subong kahit kung siyempre karon pa sa gabi ang trip mo. Sige ba, ton sa mga 100 plus ang ina-expect na Bacolod nun. Patrete, problema kami kay siyempre, matransaksyon, di ba na mga hotels, dire mo mga pension houses mo. The returning OFW, kaya tayo ang returning residents, why man ay ano? Why man ay swab test? Why na siya swab test? Ang returning OFWs, na ginawa na ang mga resulta, bala? Tamo-tamo na ang mga resulta na ginawa, oo. So, amo na siya nga tinanglan, makakuha-ready, kami din sa accommodation sila. Kami sa UWA, why kami di problema sa local. Why kami di problema. Kami nag-plaster, kami din nag-prepare kami din. Okay. In fact, nag-meeting kami gina. So, ano ang himuon nato ni since kaway pagkita sa eksakto nga numero gid nga ginauyatan kung pila ang mag-aabot? By Monday, gina-expect na maabot? Stay ko maghalin sila tonight, tomorrow, like mag-abot. Pero siyempre, hindi ka man depende man na kay to go kay Coast Guard, sila nila pa halinon. Ang matabusin na is mahulat yung sa advice ni Coast Guard. Just through manifesto, gyapon. Kung pila ang papulion nila dito, kung saan ugit sila masakay, halin dito. Sa napalayan ni Councilor Israel Salanga, ang sa sining natalana na pag-abot na buwas ka daw sa mga OFW diri sa syudad sa Bacolod. Pero asto sa numero gid kung pinaslak pilo sa gihapon dako nga pala ikutanon since kaway pa sa official manifesto man nga nabaton ang Philippine Coast Guard diri sa Bacolod City. Palitagikan sa Bacolod City Government Center ang ka-aksyon nyo, aksyon live time kung oras sa balita, oras sa aksyon sa Bacolod Aksyon Radio. Kung nasaan ang aksyon, naroon ang balita. Action Reports Afternoon Edition. Ina mga ka-aksyon sa surad sang Bacolod, balang na, way padang probinsya. Ang probinsya mo man ang ginatubang nila sa nga problema. Nagayo naman na sila dito sa Babaw, sa Marina, sa National IATF, nga kung pwede, mapabalo man sila sa insakto nga kadamoon sang mga nagabalik dire nga mga Bacolenyo kag Negrosanon. Pero subong way pag-iapon ma-resolbar ina nga problema ho. Salon na lang na sang probinsya kag sunod sa Bacolod.
Kung naano gyud matuhaw dira problema sa ulihi, ang importante na preparahan. Kay kung waay mapreparahan kag makibot na lang arin nagili diya sa Bacolod kag Negros, nag-inabot ang mga pasahero pareho sa natabo to bala nagliligad ng mga sinimana to. Nga nagtawag sa bayan sa gobyerno provinsyal ang Marina. Boss, may maabot na. Oy, kibot si Governor Bong Lacson, kibot man si Dr. Kailian. Una sa balita, una sa aksyon. 5:43 Action Radio Philippines Standard Time. Buwan tayo ng ato sa monitor sa ato sa live stream ho. Antes tayo bubong ato sa dugang abat sa mga commercial. Kaya amigo Tabinji Bantong, meets tulo sa ehersito. Shout out lang sa ehersito, Sevilla family sa Moalboal, Cebu. Lalibeth Carino Onyati Castillo, classmate rin sa una, no? Si Raquel Di Maala, si Randy Lasa, aramasika sa taid na Sarmiento. Sa piyak mga ka-aksyon, Inday Blaza, Manjo Arnejo, Florence Pons Magril, araman si Dalin May Villan, Ocheda Haruka, paborito nga papatian kag lalantawon diri sa Japan kay taga Bacolod man ako. Hala, grabe ka damo sang mag-alalayo. Dapat damo maayo gid. Franklin Tiloheyo, monitor lang ko sa imo live Facebook. Thanks, God bless. Salamat. Sakay Tutong Abdo, ari kami diri sa may Proxy Side, Barangay Tangob. O, teka barangay ko, taran-taran nga mga taga-barangay Tangob da. Allen Transporto, Toto Allen sa Masville, Barangay Cobay. Angel ko, AJ, Joy, Lenlen, Tatay Moroy, Nanay Lette, Mama Edna, Lapar, Broad, Bodoy, Alex. Inday Rolina Transporto, thank you. Si Chona Aldea, hello sa mga abyan ko da sa Boro Crossing 8 Barangay Tangob. Rakilina Lomaubag, good afternoon. Watching from Hong Kong, araman si Heaven. Hammer Blas, Edith Diosi from Makati City, Manny Likias. Greet lang si Danny Boy. Jocelyn Kalamaan, Gianna Domadaog Abelyar, Christine Redlips Scandler, good PM, wala drama ang Jack Balaan. Aran Jack Balaan, no? Bali, replay lang na sa nagligad, kamanti ba ara kita sa adjustment bangon sa COVID-19. Kabay pati brano ba matapos ng krisis sa COVID-19 para nga mapadayon to ang bagong episode sa Jack Balaan. No? Paborito gid ni Lolo Bonjing ang Jack Balaan. Maki Arigen, MMC, good afternoon. Chona Arigin sang Kabankalan, no, may itiris la kuno. Rizalindo Torres Monte Alegre, may ara sang mensahe si Rizalindo Torres Monte Alegre. Ikapi-paste ko na kay daw namin isang punto, no. Hindi ta galing ni isa-isa kay Shadow Club bla, no, sa kay Sir Rizalindo Torres Monte Alegre. Salamat gid sir. Arlan Alera, Jenny Arnaiz Hinaut. As lang ko mabalik ang ECQ. Laban la hindi laban-laban damo gapating way na gapating kalabanan nga by June 1. O daw ngati ang official announcement magaksumbal antara sunod pang simana, no. Damo sang gapating nga by June 1 eksperyensyahan ta nga tawag nga new normal kag kakason nga tawag nga community quarantine diri sa aton general community quarantine. Inang ECQ na mga huring-huring kag balita lang na kay manti damo ka siling nga bagod sang damo sa gyapon sa lawayon, damo sang supak sa face mask, social distancing, ting kalabanan ka siling nga sigihan nyo na kay basi magbalik ang ECQ implementation. So kabay pa nga hindi na matabo. Jenny Arnaiz, okay, salamat. Romulo Iwayan, watching from Hinigaran. Joseph Pacifico, aksama monitor ko di sa Maisan. Enrique Philip Laurente, salamat. 5:47, Action Radio Philippines Standard Time. Patuloy kayong nakikinig sa Action Radio. Action Radio.
pagadapya na ikaw na ginapamatian namon ginasandigan. Tingog sang probinsya kamatuuran ginapalap na mensahe nga may dala paglaom kag kasanat. Tinuig na nagligan ikaw gihapon ang ako nga istasyon sa pagbudlak sang adlaw sa pagtuhaw sang biton. Mga balita nga dala inspirasyon, aksyon radyo bakulod man sa gihapon. Padayon aksyon radyo bakulod saludo sa imo. Padayon aksyon radyo salamat kisa pagserbisyo. Patas kag balanse matuod nga mensahe wala sang ginadampingan. Padayon aksyon radyo. Pagkulunyon kag negrosanon inyong pamatian. Istasyon nga nagapalaplag sang kamatuoran. Mabakod nga prinsipyo, reporter handa sa serbisyo. Kahapon, karon kag sa gihapon, kita magapadayon. Tinuig na nagligan, ikaw gihapon ang ako nga istasyon sa pagbutlak sang adlaw sa pagtuhaw sang biton. Mga balita nga may dala inspirasyon, aksyon radyo bakolod man sa gihapon. Padayon aksyon radyo bakolod saludo sa imo. Padayon aksyon radyo salamat sa pagserbisyo. Patas kag balanse matuod nga mensahe wala sang ginadampingan. Padayon aksyon radyo. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod Aksyon Radio. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod Aksyon Radio. Kita ulog na na'y sabisan ano nga kalintangan. Responsable nga pagbalita pagdayon nga ipalak na. Malasig pero sigurado aksyon nga may dalang pagpalanggan. Padayon aksyon radyo bakolod saludo sa imo. Padayon aksyon radyo salamat gid sa pagserbisyo. Padayon aksyon radyo bakolod saludo sa imo. Naroon ang balita. Action Reports Afternoon Edition. Stay healthy, live better. Pagi sa Life Extension of Vitamin D3 sang Life Extension of Philippines. Ang pag-maintain naton sang healthy levels sang vitamin D3 nagabulig pa pag-on sa ato sa immune system. Ang vitamin D3 naman nagabulig para mapahilayo kita sa risgo nga matabikan sa anuman nga masakit kon balatian, ilabi na ang makamamatay nga cancer. So ugalion ang pagtumar sang Life Extension Vitamin D3 sang Life Extension Philippines. Dawa pag-idiban sa ring produkto ang Life Extension Philippines. Mas maayo kon makakato ka mo personal sa ila sa ring talatapan o kon klinika na hamtang sila sa may GAS Taban Building, Lacson South, Bacolod City, likod lamang sang Action Radio Bacolod. Life Extension Vitamin D3, Julie Militado Patrimonio, salamat gid, Menda Damin, Menda, Karkar Mana ay, Fred
Jarluyan Malupit. Okay. Salda Sasi, nanaya bakwit dara sa may San Roque, tangob salamat yun. Si Inday Marlene Grace Bosayong Rimada, Kasata Emilia de la Torre, Mariluz Grijaldo Bacunat, ngagawon talang ha, Rodney Signoro, Inday Blaza, kay Ma'am Portia Familiaran, kay Maritara Esed, Rodney Sinoro, Edmar Diquilia, Rachel Agui Rense, Eric Benualo, Rakni Malinaw, Dino Alik, Rachel Agui, salamat kid, Kenneth Valencia, Edith Diosi, Kent Bulak Juanesa, Kasatarimos Henovay. No, dara sa may 6th District, galing, monitor gida si board member Jeffrey Tabola. Balikantang ato sa ding patrol, sa ratipon nila sa ding balita with Action Jan, sa balik na report, please come in. Mar padayon sa pasagyapon ang search and rescue operation sa mga katapos sa Philippine Coast Guard Negros Occidental agud nga makit-an abi no ang ni isa ka mananagat nga kagabi aksidente Action Mar nga nadagdag o kulog abi sa ginasakyan sa pambot o kon motorbangka sa pandagat ang sila ang nagapanagat Action Mar sa baybayon nga nakop na ini-actually sang banwas sang Ahoy bala may probinsya sang Iloilo. Ang ining mga persona, ining isa ka persona, padayon pag ginapangita, tumandok ini isang syudad kid mismo sang Victorias. Sa sa interview sa Action Radyo Bacolod sa interview natin kay Philippine Coast Guard, Negros Occidental Commander Jensen Benjamin, kagabi pa lang, mga around 6 p.m. nakaara na sa rawod abi, no? Ini mag-iga kingod, ging kilala Sanday Agustina Flor, kag 16 anyos, ini si Marlon Adigi Sr., 42 anyos, Lunse residente, sang Sitio Pasil, Barangay 6A, surat sang Victorias. Ang natabo din Action Mar, sunog kay Sir Benjamin, nga mga takna alas 8 sang gabi, nagasige sila panagat abidra sa baybayon gid mismo. Ina ang ilang regular man nga ginahimo Action Mar, ning duwa ka mga persona. Natabo, aligar din ni Flor, nga maisa ka cargo vessel, but sa dako ni siya, na isa ka sa kayang pandagat, na nagsagayid ila mismo nga pambot Action Mar. Mo terminado, diri kuno si Flor nga wala sang suga o kung ano ba nga mga warning devices ang ilang sakayan pandagat, mapaibalo nga yara sila drasong alawod nga nagapanagat. Ay diri Sir Benjamin, sa gayid Action Mar, aksidente nga nahulog, ining upod ni Flor nga si Marlon Adige, agdi ang problema di karo hindi pa di ko na mayo kabalo maglangoy bla awad wala na nabuligan sining ni Flor Action Mar pero man niya nakapangawit din kasi nasalbar niyang iya kaugalingon nga nauna siyang kagawon sa nakapauli ini sunod sang Victorias kaya na mga taknala sa isang aga nagpadangat ini isang report abi sa Philippine Coast Guard Victoria Substation nagpabaluman mismo dali kay Benjamin Philippine Coast Guard Negros Occidental Office. Gilayon man naging kasa search and rescue operation kag nagpakig-angot naman Philippine Coast Guard Negros Occidental ila counterpart dito mismo sa probinsya naman sang Iloilo. Nagkaangkon son pila sa agtangining si Flor may pilaman ka minor damages ng motorbangka kabonti pala pa nilagang pangita ning si Adige Action Mar. Si Philippine Coast Guard Commander Jensen Benjamin. Ang report nag-abot sa amon sa Coast Guard Station, Victorias. Natabo na kagabi na may waters ng Ahoy. Ang taga Victorias panagat na sa kagabi. So, may kabalong kagabi, ikadulong. Okay. May tagrumatalapangdan sang passing vessel, no? Unidentified passing vessel. So, nabungguan no nasagi gamay ang ilang sakayan. Ang isa niya nagano na hulog. Okay. Isang nahulog siya na wala na siya makita ang upod amo na until now missing siya. Sama si Philippine Coast Guard Commander Jensen Benjamin. Ang padugyan ni Benjamin sa mga nagat kag of course sa pinamang kimatagdo manahan mga passenger kag cargo vessels ang mapatihan sa pinaka-News and Public Affairs Program DYEZ Action Radyo Bacolod.
kaagson subong nga panahon padahil pa sa gihapon kita nga nagapangigbato sa COVID-19 pandemic. Ang dapat nato himuon mga kaagson, dapat i-make sure naton nga wala kita darami ginabat sa kananuman nga pamalatian sa tunan mismo kalawasan. Sa mga bukol-bukol sa inyo kalawasan mga kaagson, dapat inamabulong ginayon. Ani magtumaras ang Zantone Plus Gold. Zantone Plus Gold mas epektibo, mas garantisado. Tapos sa mga kaagson kinanglanon gid sa ato ni kayong lawas malikawanan na anuman nga mga palatian. Ang Zantone Plus Gold na bakal sa mga butika na hamtang sa malapit sinatagsaman ka mga lugar. Ganyan ang pangit sa mga ginaulat nyo, magtumanas ang Zantone Plus Gold. Rektas sa patron ang taglibot sa Bacolod Axon John Diaz. Plus sa Bacolod Axon sa Bacolod Axon Radyo. Kay Noel Valdez sa Toledo, Karkaramana ay Korea Vidaha, watching from Kuwait. Salamat gid. Uy halong kamo sa mga nagabaligya sang piki nga si LP2 ha. Ang ginalibod mag-action alaban-laban piki nasa kay suludan niya sa is 500 ml nga mineral water wine ay ginalibod ang original. Ang original is 375 ml plastic bottle. Green ang taklob no. So para makasiguro kadto na lamang kamo sa mga malapit nga butika o kon farmasya sa inyo sa lugar laking si LP2 laging panalo. Sa mga balitang kailangan mong malaman, sa mga impormasyong hindi dapat nakakalampas sa iyo, sa mundo ng politika, balakasan at showbiz, lahat hagip, lahat nakalap na. Ikaw na ginapamati ang namon ginasandigan. Tingog sang probinsya kamatuuran ginapalap na. Mensahe nga may dala paglaom kag kasanag. Tinuig na nagligan, ikaw gihapon ang ako nga istasyon sa paghudlak sang adlaw sa pagtuhaw sang biton. Mga balita nga dala inspirasyon, aksyon radyo Bacolod man sa gihapon. Padayon aksyon radyo Bacolod saludo sa imo. Padayon aksyon radyo, salamat kisa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod nga mensahe, wala sang ginadang piligan. Padayon aksyon radyo. Bacolod nun kag Negrosanon, inyong pamatian. Stasyon nga nagapalaplag sang kamatuuran. Magbakod nga prinsipyo, reporter handa sa serbisyo. Kahapon, karong kag sa gihapon, kita magapadayon. Tinuig na nagligan, ikaw gihapon ang ako nga istasyon sa pagbutlak sang adlaw sa pagtuhaw sang biton. Mga balita na may dala inspirasyon, aksyon radyo Bacolod man sa gihapon. Padayon aksyon radyo Bacolod saludo sa imo. Padayon aksyon radyo, salamat kit sa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod nga mensahe, wala sa ginadang piligan. Padayon aksyon radyo. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod Aksyon Radio. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod Aksyon Radio. Nasaan ang aksyon? Naroon ang balita. Action Reports Afternoon Edition.
High blood ka mo kung gabat sa isang balitian nga diabetes. Akong ginarekomendar panyawan herbal capsule with the mangosteen ang milagroso nga kapsula. Simpleng tawag sa ito na minisa ang manunggal. Damo na sa mga nagpapatod nga nag-angkon sang alibyo gid. Ang ina sa ring alawas ang sila magtumar sang panyawan herbal capsule with mangosteen. Masolusyonan ang problema ninyo sino sa ring ikayong lawas plus kung nagapalang luya inyo sa ring alawas panyawan herbal capsule with mangosteen. Ang sabat sila mag-aksyon pwede mabakal sa RX Drugstore, Mims Pharmacy, Caro Pharmacy kag sa ibang nga butika sa inyong lugar. Maglawas sa panyawan herbal capsule yaraman ang panyawan liniment. Panyawan herbal capsule himo sang said marketing. Si Don De Blanca, Aranaga Monitor, Romo Pasaporte, ikaw lang, si Sir Gilbert Linda. Salamat gid sa pag-monitor. Alas 6:04 Aksyon Radio Philippines Standard Time. Kung nasaan ang aksyon, naroon ang balita. Action Reports Afternoon Edition. There comes a time. Palatuntunan Action Reports Afternoon Edition magabalik na naman sa Lunes. Lunes kita maghibati ay luwat. Diregyapon sa Diway Easy Action Radio Bacolod. Kapo dire kay Action Action Oliver Pason sa Technical Control. Ang ato sa nga IT expert Action JM Baikin. Standby na magasunod na Action Balita Evening Edition with Action Dale Salazar. Alas 6:30 tubdo alas 9, standby magamo sa Action Firing Line with Action na Brian Morden. Ako naman Action na Marlon Hedway. Una sa balita, una sa Action sa Bacolod, Action Radio. Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, issue,